ini nga requirements sang aton nga Secretary of DILG, no, nga ginhambal nga dapat tanan nga magapadalagan o kung magpa-elect during the incoming barangay SK election, maga-undergo sa drug testing. So sa akon bahin in behalf sa nga probinsya sang Iloilo, sa aton yung mga Liga Presidents, no, pabor ako sa ina nga requirements nga ginhatag sa aton nga DILG kay bilang isa ka public servant dapat kita ang mangin modelo sang aton nga kabarangayan kag sa bahin ko wala man kita guro kahadlukan nga mag-undergo kita sa drug test kung wala kita involved sa ina nga aktibidades. Kag isa pa siguro nga pabaskog sang pagsalig sang pumuluyo sa aton nga kita nga barangay official against sa paggamit sa mga illegal nga droga kung maga-undergo kita sa sina nga proseso. Kag kabay pa nga kung ina paga-implementar sa paalabuton nga election, kabay pa nga implementar sa insakto nga proseso, no, nga ma-organize gid kung paano i-implementar ina nga may fair man nga procedures para sa aton nga mga aspirant o kung sa mga gusto magserbisyo sa aton nga kabarangayan. Bisan pang kumalik ng sidi nga wala o kung hindi mandatory ini nga drug test sa inyo, pero sa part niyo ya sa liga willing ka mo mag-undergo sa drug test to prove sa inyong mga pumuluyo nga ang inyo barangay hilway sa illegal nga droga. Yes, no, in my part willing gid kuya nga mag-undergo kita sa sina nga proseso kay ti isa nabalaan ta sa subong hindi taman manigar in reality nga may mga ara kita nga barangay officials nga ara ang ilang nga mga ngalan sa watchlist ang aton nga mga pidiya. So para mangin ano man kita sa aton pumuluyo, no, nga dapat kita ang mangin role model sa aton nga kabarangayan. So pabor kita sa pag-implementar sa sina nga requirements ang aton nga DILG maski hindi pa ang kumili kay siguro diri naton makita nga kita magapabaskog sa pagpangampanya sa paggamit sa illegal na droga. Kag sa na-mention mo, may mga barangay officials kita nga ara sa lista sang PNP. Actually, PNP naghambal nga may ara sila nga na ginamonitor nga mga barangay officials. Bilang ikaw ang Provincial Federation President sang Liga, anong imo mapanugyan sa mga barangay officials naton, sa mga kapitanis naton, batok sa illegal nga droga? So, in behalf sa Liga ng mga Barangay Province of Iloilo, nagpangayo gid ako sang kooperasyon sang tanan naton nga mga barangay officials sa pagpangampanya sang anti-drugs, no, ang pag-iwas sa paggamit sa mga illegal na droga sa piyak nga may ara na kita nga mga barangay officials nga ara sa watchlist nato, no, masubo man hambalon nga may mga iban kita nga upod nga ara sa watchlist ang aton nga PDEA pero majority pa man sa ang aton nga barangay officials ang negative, no, kung wala sa listahan. So ginapanugyan ko lang bilang public servant, bilang modelo sang aton nga kabarangayan, tinguan naton nga i-prove sa aton nga pumuluyo nga naga-against kita dira kay isa kita sa naga-implementar sa paggamit sang bawal o kung illegal nga droga sa aton nga mga kabarangayan. Kag nabal-an man naton kung ano ang effects sang paggamit sang illegal nga droga sa nakita na naton nga madamo sang kabuhi, madamo sang future o kung madamo nga pamilya ang naapektuhan sa mga nagagalamit sini nga illegal nga droga.